Pero glitter. Kapag yung muson, karblana, di ako ito kadamo sa papel. Dali lang yun mga ka-aksyon. Ara nag-go! Kan sumbong do. Ano niya? Wala na niya. Iya gina nga mga bayo sa damo kwarta. Ay, muna. Tigidlak. Daw gold no, yung mga kulintas. Bay, ilan double action ko? Dali lang bala. Dali lang bala. Ay mo kulintas daw ga konsya daw ga compliment sa imo nga idlak-idlak sa imo nga bayo. Hindi nila makita ang idlak, do wala idlak sa live. So hindi ka maglalagaw kon ga sidlak ang adlaw kay masilaw ang iban la. Gani. Magsakit ang ilang eyes. Kalay. Go na dabe anay. Okay, good morning anay kay Cory Vidaha. Oy Miss Cory, dra sa may Kuwait mayong aga si mo. Yes. And of course, si kumparing Bia Jonathan, good morning gid kay Alex Monteza. Good morning, Ma'am Maria Luisa Melos. Good morning, Ma'am Luing. Naka-order na ka mo to sa iya? Way ko ka PM. Ambot ako naka-message na si Eden hindi ko sure. Way ko bi ka PM sa iya mo. Ano na to? Sige, ano nakaroon naman, comment lang na si Ma'am Luing kung naka-order na sa Aksyon Eden. Kay Leo Santuele Quirino, good morning man. Maninoy, Michael June P. Season, may ngagadra sa imo sa Chateau Elise Paranaque. Kay Miss Jinky Dialagdon, happy Wednesday. Yes, happy Wednesday, Madam Jinky. Kay Sir Noel Amar, good morning sa imo, sir. Tamyaw niya lang yung friend. Sila ni Ma'am Vanna, Miss Jinky, Alex Monteza, Bia Jonathan, si Michael June P. Season, okay. Patty Grace Tembrivilla. Maayong pagpamati sa amon Kapitan Bebeng Tobilihas, kagagawad Noynoy Cardinal. Nagapamati gid nagayuhom-yuhom diri sa hinubaan. Sana all gayuhom. Oo, pardo ka happy gid. As Action Boy, go. Good morning mandira kay Binong 70 kag kay Encarnacion Amarante, no? Good morning dira ayang nga ugangan. O mother-in-law niya nga palangga gid siya, siyang pinakapalangga nga kwan. Siyang pinakapalangga nga Umagad. Bongga. Dira sa kay migo ta kay Tito mo Juan Bolgalio. Good morning. Good morning, Tito Rupert. Ang chocolate ko napadala mo na kay Tito Romel. Romel na, Romel. Tandaan ko ginangalan ni Tito Romel. Kag si Kwan bala si Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good morning. Good morning. Kwan lang anang ano ganin niya kay si father niya bala si Demetrio Alvarez. Operahan bay dito sa North Dakota. So kuan nang ano ganin na nang get well soon. No, sa praying for the fast recovery of Mr. Demetrio Alvarez. No, Remy Garcia maing agaman sa imo sakay hindi na ko to gani man. Way ko naggalapaw. Si Ma'am Luing na pa muna no. Sige. Ano ka na si Ma'am Luing. Si kay ihada ko Carol Montoya. Gamon ito gyapon tamyaw niya lang si Enting Bivoso gaga pamati subong. Enting Bivoso. Good morning. Halin kay Carol Montoya. Michelle Unavia Colantro from Don Salvador Benedicto. Hindi mo tada listeners Don Salvador, no? Of course. Ano yung turulo di natin yung mga niyo. Basta siguro na ano na guro sa sulod. Frozen. Frozen. Oy, sa kay tito mo, ano, Jenny Olate. Ay, good morning, Tito Jen. How are you, kadamos? Ang gadamo, naging ng tito. Gadamo ng tito mo. Oo, thank you. Mga katituhan, yung katitahan. Ang tita ko daw dutay pa lang, kado mga strikta sa ila. Ang tito, ya damo na. Tito daw kadamo na. Russell Gomez, kay Andreo Huelar, kag sa kaya si Alex Montesa na pag-greet niya man si Noel Amar, Bia Jonathan, sige, Melilirigo. Good morning man kay Beboy Villasor sa Simo Sectoral, kay Ma'am Van Mayo, sige, amo maningin na patamyo ni Jinky Alagdon, no? Si Cisco Viola Baloyo Eras, arasa galantaw sa Action Doors. Ambal ni Carol Montoya niya gwapa gid kay Action Dorel. Sana your tita. Gina-on ni siya, no? Dapat gina-on dapat iutumok mo na siya. Pag green niya na mo na siya. Sige. Sige na. Thank salamat you gid kay future tita Carol. Joke lang. Thank you, Miss
Carol. Si Dennis, araw, i-greet man si Dennis. Ay. Dens, good morning da. Bawa rin ang Kamusta ligot, mga isda mo, Dens? Sige, standby anay sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 6:12 sa detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita lokal. Ginmanduan ni Governor Bong Lacson si Negros Occidental Police Provincial Officer in Charge Police Colonel Romy Palge nga magpatigayon sa information dissemination sa mga banwa kang syudad. May kang tanan sa pagpasira sa tanan nga mga resort sa probinsya umpisa Hunyo 23 to 25. Suno kay Provincial Administrator Tenor Frando Diaz II nga magluwas sa mga kapulisan, magabulig man ang mga soldado sa pagmonitor agon masiguro nga ginasunod sa matag iya sang resorts ang mando. Ang tatlo kadlaw nga pagpasira ang nabase sa executive order nga gin-issue sang gobernador sa nagligad nga semana. Tuyo sila agud malikawan ang pagtipon-tipon sa mga tao sa selebrasyon sang fiesta ni San Juan de Bautista o kon ang biray sa palabuton nga Hunyo 24. Ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod DOC Executive Director Ang nga nagtaas sa karon ang kadamuon sa mga nagalapas sa ginapatuman nga health protocol sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Ang nga sa report sang BCPO sa EOC nagtaas na naman ang violation sa mga Bacolod noon nga wala nagasunod sa health protocol. Suno kay Ang kung padayon nga hindi magtuman sa health protocol, mas magadamo ang kaso sang virus. Dugang pa ni Ang halos puno na sa karon mga hospital kag quarantine facilities sa syudad. Padayon sa gihapon ang panawagan sa pumuluyo nga kung maghimo hindi na magsigwa sa pulian agon makabulig nga matap na ang COVID-19. Nagalaom naman ang kapulisan nga sundon sa publiko ang tanan nga health protocols bilang bulig sa matikang nga ginahimo sa gobyerno. Ini kasulod nga masobra 70 ka mga persona nadakpan sa isa ka bulangan sa banwa sang Ibi Magalona. Kag nagpasalig naman ang kapulisan nga pabakuron pa ang implementasyon sa mga health protocol. Apang suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, nagadepende naman ang igapatong penalidad sa ordinansa kung pulisa sa natungdan nga local government units. Nagpanindugan naman ang NOCPO nga hatagan gid sa penalidad ang madakpan nga nagalapas sa lahi. Naglabot na sa 56,711 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 420. Nanguna ang syudad sa Iloilo sa may madamong nga kaso nga may 134, ginasundan sa Capiz 92, Bacolod City 72, Aklan 35, Negros Occidental 32, Iloilo Province 28, Antique 14, kag Guimaras 13. Samtang 430 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 43,586 kag 21 ang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,316. Ang Western Visayas may 11,791 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Gin-kustodiya naman sa City Health Office ang syudad sa Himamaylan ang lapsag nga lalaki nakitaan sa barangay San Antonio sa among syudad sang sa among syudad. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Raymond Tongson nga tubtub kahapon nga adlaw Hunyo 15, wala sang nagpadulong sa CHO para kuhaon ang lapsag. Duga pa sang alkalde, ini ang atipan na lamang sa CHO kag ipaidalom sa legal adoption sa nagakigo nga panahon. Hunyo 3 sa makita ng lapsag nga nasulod sa plastic kag mayara pa sang pusod sa kilid wala pa mautod ang pusod sini dira sa may kilid sandalan sang barangay San Antonio. Nagapati si Tongson nga hungod nga ginbilin ang lapsag sa amo nga lugar. Doon, amo na siya I think June 13 ato, that was a Sunday, and sang isa ka taga San Antonio, no, nga do may supot and then may baby boy. So I think pagkatapos so far as of kagapon do wala pagyapon confirmation nga may ara sang nagkuan abi acknowledge abi no nga ilabi or ang connected sa ila. Si Mayor Raymond Tongson sang syudad sang Himamaylan. Patay ang isa ka drug personality matapos ginlothang sa highway sang Sitio Biaren, Barangay Linaw, syudad sang Kabankalan, pasado las 6 sang gabi Hunyo 14. Ang biktima ang ginkilala kay Sani Tapdasan, 44 anyos, kag residente sang Barangay Tampalon sa among syudad. Sunod kay Kabankalan City PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Jomel Salarda, nasapwan na lamang nga patay sa kilid sang dalan si Tapdasan kag may igo sang bala sa iya nga ulo.
Sa investigasyon sang pulis na ibaluan nga antis masapwan si Tapdasan, nagabubo ang ulan sa mga lugar kag wala sa may nabatian nga lupok ang mga residente. Na-recover sa eksena sang krimen ang 2 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lathang, 2 ka deformed slug sang kalibre 45 nga armas lathang, mga importante nga dokumento, 2 ka plastic sachet sang gidasuspetsohan shabu, mga drug paraphernalia kag 1 ka empty plastic sachet nga may traces sa gidasuspetsohan shabu. Suno pa kay sa larda si Tapdasan ang ginakabig nga street level individual sang Cabancalan City PNP kag madugay na ginabantayan sang otoridad. COVID cases sa Pilipinas nagsaka sang 15% sa nakaligad nga 2 ka semana. Samtang vote buying sa 2022 election posible nga ipaagi sa electronic money transfer suno ini sa PNP. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakauling. Sakay Pati Grace Tembrevilla kag Tito Jason akong Tito Jason Tembrevilla sa Inobaan. Good morning dira. Ginapag-greet man ni Noel Amar si Viola Baloyo Eras kag si June Eras amo ning bana. Oo. Cory Viraha. Type niya man kuno blouse mo singanan nga. Sige lang, Miss Cory, magpuli kadi ko na i-turn over ko na ni Simo. Correct. Turn over. Tapos may turnover ceremony. Malaka mo na tong mga mga pang suksok sa mga prinsipe kag prinsesa dito sa sa Middle East. Ay, true. Nagabadlak-badlak ka notice na. Actually mga 24 karat gold na siya nga sa amo gani na siya. Muna nga daw prinsesa gani ay mga dating ay kal 24. Ronald Vicera watching from Romblon. Ramona Villanueva. Kumusta Canada, Ramona? Kamati ka sa kantang Ramona? Dugay-dugay na nagaling nga kanta. Ramona Ramona na. Ramona lang na. Daga-ikob lang. Bongga. Tuod bala. Ikalain. Robelyn Lindio. Good morning, man. Antonio Flores, tamyaw lang kay nanay niya gapamati sa Purok Punay, Barangay Mansilingan. May maya. Pag Chona Cordero,
Ginagreet niya, ang inablo sa si Jerome Auki, happy birthday. Jerome Auki, happy birthday. Halin kay tita mo, Chona Cordero. Ligad may birthday mo to do hinablos man to gyapon ni Miss Chona. Tamo ni Guri nablo si Chona. Yeah, wag gid siya pa makal cake mong no. Pinakanda dugay-dugay basi matita mo man ni siya. True. Sige, go. Kay ginagreet ni Sir Noel Amar si Jessie Chris Cornell. Good morning. Jennifer T. Cortez. Nagapamati sila dra sa may ano na kilometer 50 sa din Sa naman. Balokon. Sa Balocon, DSB, ang matahong nga resort manda mabugnaw. Giro Estranghero, good morning. Asko tani pwede na kabiyake, pabakolod. Kids 1-year-old and 4 months old. Din halin. Na? Pero, ano, minagabas yung kundri ka lang. Kundri ka lang. Basta may upod lang. Basta may upod. Di ka lang kete, pag adtong dis bakulod, sa mga malls, hindi ka kasulod. Oo. Kaya ang mga malls stricto, no? Yes. As much as possible, alang-alang mo na ibilin, karon kung may kadtuan ka dis bakulod, basi o isang upod sa inyo balay, tipid sa dala. Pero pag hindi ka kapili ka sulod sa mga malls dire, kaya mga kabataan. Kagkon private car, malang action boy. Kagaya mga upod sila, kaya basi nilang ang 1-year-old, ang kag mga 4 months old ang malakat. So, kadelikado sila lang malakat. Nalanara ka mo. May upod sila. Parents. Kasi takantakang ang bata. Kala, ginaaba yung 4 months old. Joke lang na, Jiro, ha? Kaya ito niya ka, pwede na kabiyahe pa bakulod, kids 1-year-old and 4 months old. Pero diin halin, sir. Depende namang kag kung ano ang ilang, ano yung ilakadtuan, kung importante, gito pwede, gito na. Kung may private car, malang selection boy, damo man kabiyahe, nga mga, amo na. Sir Binong si Tenta, happy birthday kay Police Staff Master Sergeant Donnie Ray Huame, sang La Carlota City Police Station. Happy birthday, Sir Donnie Ray Huame, La Carlota City Police Station. Okay. Sige, sa mama and papa ni Miss Jinky, kag sa iya mga friends, sila ni sister niya Jenna Lee Jane, iya amiga si Alma Oligon Serela. Kay mga amiga, actually may pamati ginidahan. Correct. Summer Aguilion, Mikey Montilla Bonbon, Because of Ottawa, Canada. Kag Melanie Rihon. Okay. Yes. Wala sa Action Eden ka PM. Hingagaw ka mo para order ko Friday, happy Saturday. O hingagaw PM Action Boy. Sige, later. PM siya sa mga orders. Kamuya din lang mga teens sa mga order. Humble to be ni Eden. Siya ko na ma-PM kay Ma'am Luing. Okay. Nalipat pa Kaya nag-order si Dale, si Miles. Nalipat po si Ann. Si Yani, guro nag-order pagid. Boboy Solitas, good morning man. Family Solitas, kaga Bugyas sa Calatrava. Okay? From Cebu. Mayong buntag Cebu. Ginagreet man ni Sir Noel Amar ang iya kumpare bala nga si Boy Julingo, kag Ray Boy Alunan, kag hinablos nga si Taboy Darla. Good morning sa inyo. Sige. Aragay. Belton Lipura, good morning man sa Pasay City. M. Saboso, good morning sa imo, Mami Ems. Yes, good morning, Mami Ems. Kagawad. Bongga sang kagaw. Rosalina Arellano Espardero, kag kay Anjo Lozada Katage. Philip Laurente, Connie Domingo, mga good morning man. Kay June Biaten Sibalios, kay Ann Lubaton from Aman Jordan. Ace Bayas, si gintaw yung asawa si Maria Bendol Villanueva from Ace Bayas. Bayboy Solitas, nagbalik ka. Elmer Regula from Barangay Takuling. Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira kag kay buddy ko Doc Matt Mayo. Good morning. Si Milko Malcolm Marketing Araman Action Boy. Lobaton An Araman ay nabasa mo na. Nabasa ko na gani. Okay. Ray Barrioga kag kay Marilo Camento. Good morning from Lobo, a family Lobo sang Mansilingan. Okay. Laisha Amlas, morning ko no kay Heavenly Grace sang Montreal, Canada. Good morning. Or kung ano man oras to sa ila. Correct. Joan Bantolo sa La Castellana. Sa pamilya Bantolo kag Villa Caña sa La Castellana. Okay. Ivy Gatso Tagarda Osido. Imo ni parintiya. Ay, parinti ko na. Kandun Gatso. Wala ko siya na. Sige lang Ano ka ng middle name mo? Gatcho. Ti parinti mo. Gatcho siya ako. Gatcho niya imo ya. Gatcho. Charot. Gatcho. Sige.
So, basi parintihanay kami ni. Correct. Oo. Damo ko dan parinti. Action boy, may mga parinti ko. Actually, sa Murshadra, sa bata, damo kami da ako ng parinti. Mga Damo. gacho and mangana. Galing kay hindi tayo, ano balahaw. Wala Wala ka ta man nakamit. napakilala ni mama. Si mama, bala mong do. Sa Gimaras, no? Sa Gimaras, kilala ko na da sila Action boy. Leon Aguila. Good morning. Marvin Longno from watching from Saudi Arabia. Yes. Dad Saberia, kag kay Juvie Monares. Lorin, nagali ito to, tsak to. Ang ganda ba ginakanta, Lorin, nagali. Siling ko Action boy, may pa si Dennis. Kasagad Tiki, manok kang Lorin, nakakanta. Way pa ko naman taos din, Sara na lang yan. Feeling ko na ano lang si Dennis na banhaw. Sige, stand by na sa aton mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size media sa balita nasyonal. Nagsakas ang 15% sa nakaligid nga duha ka semana ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Sunod kay Dr. Alethea de Guzman, ang Chief Epidemiologist ng DOH, na record na masaka sa 15% sa Mayo 30 tubtob Hunyo 12, alin sa 13% ang record sa Mayo 16 tubtob 29. Nag-average sa karon ng Pilipinas ang 6,609 kabago nga infection sa kada adlaw, alin Hulyo 7 tubtob Hulyo 13. Nagpaandam ang Philippine National Police o PNP nga sa palabuton ng eleksyon posible mag-uso ang pamaagi sa pagbakal sang boto ang paagi sa electronic money transfer. Ginpahayag ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang mga kaanging nga modus ang ginapreparahan na nila bangod mangindako ini nga hangkat. Patag ni Eleazar, limitado lang ang makuha nilang impormasyon bangod man sa mga datos nga mahimo nang nila makuha sa mga kompanya bangod sa Data Privacy Act. Suno pa diri magpakig-angot sila sa COMELEC angot sa paghimuon nila nga tikang para matap na ang vote buying pinaagi sa electronic cash transfer. Apang dugang pa ni Eleazar, kinahanglan nila ang bulig kag kooperasyon sang publiko. Formal na nga nagdusong sa International Criminal Court Prosecutor Fatou Bensouda sang judicial authorization para ipadayon ang ginahimong investigasyon sa kaso nga crime against humanity ang ipasaka bato kay Presidente Rodrigo Duterte sa International Court. Ginkasuhan ng Presidente sa ICC bangod sa ginaligar nagresulta sa launtat ng patnatyanay ang anti-drug campaign sa administrasyon. Suno kay Bensouda, ginpahig sini nga natapos na ang preliminary investigation nga ipasaka sa mga lokal nga grupo bato kay Duterte. Gusto ni Bensouda nga antes matapos ay termino bilang prosecutor sang ICC nga madeterminar ang tanan nga sitwasyon sang ICC sa mga kaso nga nagapaydalom sa preliminary examination.
Ginpahayag sa Malacanang nga hindi magkooperar si Presidente Rodrigo Duterte sa anumang investigasyon nga patigayonon sa International Criminal Court o ICC may angot sa pagpamatay nga ginaangot sa drug war campaign sa administrasyon. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi magkooperar ang Presidente bangod hindi na miyembro ang Pilipinas sa ICC. Sinabaluan, Marso 2019 ang nagbiya ang Pilipinas sa Rome Statute nga mo nagtukod sa ICC. Ini ang sabat ni Roque angot sa gin-issue nga pahayag ni ICC Prosecutor Fatou Bensouda nga nag-request inisang judicial authorization agad magpadayon sa investigasyon sa drug war campaign sa Pilipinas. Gid panagtag na ang Philippine Identification System Card sa 200,000 ka Pinoy nga nagparisto sa ahensya. Suno kay Philippine Statistical Authority Assistant Secretary kag Deputy National Statistician Rosalinda Bautista ang gin-report sa ahensya sa Philippine Postal Corporation nga may 200,000 ka registrants ang nagbato na sang ila ID kag mayara pa sang dugang nga 200,000 ka IDs ang talana pa nga ipanagtag. Ang registration para sa PhilSys ID ang nag-umpisa sa Oktubre 2020 kag ang pagpanagdag sa National ID ang nag-umpisa sa Mayo 2021. Isa naman ka COVID-19 patients sa Legazpi City, Albay ang ginaligar ginhimuslan sang kaangay niya nga pasyente samtang yara sa isolation facility. Sunod sa report, nag-ayo na kuntani kag pauli ng biktima sang ginhangad siya sang suspect nga mag-inom sa diin natabo ang pagpanghimulos. Gilayo naman nga naaresto ang suspect nga wala naman naghatag sang pahayag. Bangod sa insidente, ginapaimbestigahan sang lokal nga gobyerno ang pasilidad, bangod sa klaro nga nangin pabaya ini, samtang wala pa sang pahayag ang nagadumala sang pasilidad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Sa aton mga ka-aksyon, Standby na sa Aksyon Report sa second portion. Upod ka Aksyon Art Tay Hupon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabag. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.